Dako ang epekto sa mga kabataan ang pagpanginbabay sang ilamay. Ini ang ginpahayag ni Attorney Johnny Dabuco, Regional Director sang Commission on Human Rights 6 sa interview sang Radyo Bandera, Iloilo. Sunod sa iya, nagatugas ang trauma emotionally kag psychologically saan ang nasambit nga akto sang mga amay. Magluwas diri ginpahayag man ni Dabuco nga may salabton man sa kasuguan ang pagpanginbabay kung sa diin mahimo makasuhan sang concubinage ang sinuman nga nagahimo sini. Ginpatpat naman ni Attorney Dabuco ang mga sirkumstansya agud makabig nga concubinage ang ginakomiter sang isa ka bana kag iniamo ang pagpuyo sang iya kirida sa puluyan nila nga mag-asawa, pagpakigilawas sa iya kirida kag pagpuyo kaupod ang kirida sa malawig nga panahon kaangay sang mag-asawa. Ang sinuman nga mapamatud-an nga guilty sa kaso nga concubinage ang mahimo mapreso sang 6 ka bulan kag 1 ka adlaw, tubtob 4 ka tuig kag 2 ka bulan. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.